Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag sumubatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Mayor Adi Benitez nag-question kung bala nagagana gid man ang drainage project sa DPWH. Congressman Greg Casataya nagpanindugan na nagagana ang drainage project sa Abunga Talantapan. Bagyo nga Falcon ginapaabot makasunod sa Philippine Air Responsibility buwas sa gabi. Computer shop nga nagapanghimo peke nga business permit ipasirad-an. Pamilya sa napatay nga senior citizen nga kasawa, kag pastor nga nakabunggo sa ila, nag-aregluhanay na. Kag sa good vibes, 30 to 45 minutes nga drive from Bacolod, pakanto sa cafe resort sa tripping ni Romeng, kag istorya sa pagkabaganihan sa nagluntad nga pagbaha sa Bacolod sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Falcon ang ginapaabot nga makasulod sa Philippine Area of Responsibility buwas sa gabi. As of 11 a.m. yara sa 1,345 kilometers east sang Eastern Visayas, ang bagyo nga may international name nga Kanun, kag pagatawgo naman nga Falcon kung makasulod na sa PAR. May kabaskugon ini nga 65 kilometers per hour, kag pagamadlos nga 80 kilometers per hour. Nagagiho ini sa northwestward direction sa kadasigon nga 25 kilometers per hour. Ginapaabot nga ang bagyo magasulod sa PAR buwas sa gabi o kung Domingo sang aga. Posible man ang paglaing sang path sang bagyo suno sa pag-asa. Ginalantaw man nga magabas kung pagid ini sa sulod sang 5 ka adlaw, kag iya sini malabot ang iya nga peak intensity sa Lunes o kun sa Martes. Mahimo niya man sini nga i-enhance ang southwest monsoon o kun ang habagat nga magadala sang ulan sa Western Visayas kag Luzon. Sa number 9, nagapadayon sa karon ng Scheme and Surf Fest sa Sipalay City. Rain or shine, padayon ang sinadya kag ang kompetisyon para sa 3rd Sipalay City Scheme and Surf Festival. At 3 ka adlaw nga tourism event ang nagsugod sa kahapon, kag nagapadayon tubtub sa Sabado nga adlaw. May surfing and paddling games, skimboarding games, sports tourism bazaar, basic water safety and drowning prevention orientation, sports tourism clinic, kag madamo pa. Ini ang pamaagi sa lokal nga panguluan sa Sipalay City nga ipakilala ang syudad bilang isa man ka skimboarding and surfing destination. Sa number 8, masunod nga target sang Pfizer bivalent vaccines matapos ang hospital workers amo ang staff sang city, municipal kag provincial health office. Sa karon paday ang pagbakuna sa Pfizer bivalent vaccine sa mga health workers sa siyam ka mga ospital sa probinsya. Sunod kay Dr. Gurley Pinonggan, 692 lamang ka mga hospital workers ang eligible sa bivalent vaccines. 352 vials o kung 2,112 ka dose ang nag-abot. Suno kay Pinonggan, matapos sa mga health workers sa ospital, magapanaog sila sa mga eligible man nga personnel sa mga health offices sang syudad, banwa kag probinsya. Sa Enero pang expiry sang amo nga supply. Ang bivalent vaccine sa makahatag sang proteksyon batok sa duha ka strain sang virus, ang original nga COVID-19 strain kag ang Omicron subvariants. Tapos na ang mga LGU may sobra kami. So, ang mga senior citizen, mga elderly, and immunocompromised. Prominwal sa city and municipal health offices. Oo, kagaton PHO, kaya wala pa si PHO personnel. So, kaya ginoon nato ang hospital. That allocation is actually for the hospital personnel. But we can expand it to the LGUs. Sa number 7,
Mga kabaranggayan ginmanuan nga magbulig sa pagkolekta sa mga basura bilang solusyon sa backlog sa garbage collection dala sa pagbaha sa Bacolod City. Balik na sa normal ang biyahe sa mga dump trucks ang IPM pakadto sa sanitary landfill sa Barangay Felisa, makaligad man ang pagbaha sa alagyan tugasang bagyong Egay. Pero ginatingguan karon sa private garbage collector nga maubos ang backlog sa basura, makaligad ang baha. Nagmando man si Mayor Abdi Benitez sa mga kabaranggayan nga magbulig agud mahakot ang tanan nga basura, ilabi na sa mga lugar nga hindi sarang masudlan sa mga dump trucks sang IPM. Ang IPM ang nagdugang sang anom ka mga dump trucks para maubos ang backlog sang halakoton nga basura matapos ang pagbaha sa syudad. Mga areas nga hindi nato nasugod. So ang standing instruction ni Mayor is for the barangays to identify sa ilang mga areas nga hindi masulod sa IPM kay ilan na responsibilidad. Ang responsibilidad is that responsibilidad sa pagkolekta kag ibutang sa mga collection points or collection area nga kung sa diin maagyan sang IPM. Ang mga nakaschedule nga way naton nalabot tungod sa stranded agin coveran naton amat-amat until such time nga until now ga recovery patagyapon sa aton nga mga areas nga way naton nalabot for the past 2 days nga way naton na kolekta gid tanan nagka-backlog ang reason ang aton heavy rain. Sa number 6, missing rider sa Negros Oriental ang nakit-an na. Kahapon sang masapwan ang isa sa mga rider nga wala sang kabuhi kag ginapatihan na lumos nga ginkilala sa kay Verlmark Kaligid Mojares, 23 anyos kag residente sa barangay Nalundan, Bindoy, Negros Oriental. Samtang ang missing naman nga isa pa ka rider nga ginkilala sa kay John Mark Aleniabo ang nakita na subong nga adlaw. Sa investigasyon sa kapulisan, nagpadulong ang mga biktima sa isa ka birthday party sa ila sinihimata sa Barangay Bato, Mabinay, Negros Oriental, kag ulihi nga nakita pasado las 8 sang gabi sang Miyerkules, apang mahimo nga naanod sila sa pagtabok sa suba, amo nga nagkalalumos. Sa number 5, pamilya sang napatay nga mag-asawa nga senior citizen nga namungguan sang SUV sang isa ka pastor, nag-aregluhanay na. May pag-aregluhanay sa tunga sang pamilya na ni Alfredo kag Felicidad Barte, mag-asawa nga taga-Hinigaran, nga nagapangidaron 73 kag 62 anyos kag sa campus ang isa ka pastor nga nakabunggo sa ila. Patay ang mag-asawa sa babungguan sang SUV sa National Highway sang Tabaw proper, Banwa sang Valladolid, Huwebes sang aga. Sunod sa PNP, nagpabutyag na ang kabataan sa mga napatay nga hindi na sila magpasaka sang kaso batok sa driver sang SUV nga wala ginihadlan sang pulis kag release na kaina sang aga matapos ang reglementary period. Nagistoryahanay na sang kahapon ang magtimbang nga bahin sa investigasyon sa Valladolid PNP. Ang SUV kag motor parehos kagikan sa norte kag padulong sa sur. Maliko tani pawala ang motor sang nabungguan sang mo-overtake nga SUV nga ginadala sang pastor. Sa number 4, natala na ang pagpasira sang computer shop nga ginaalagar nagapang-obra sang peke nga business permit sa Bacolod City. Ginahanda naman karon ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. ang notice of violation kag closure batok sa computer shop nga involbado sa pagpameke sang business permit sang syudad. Sunod kay Ting, magluwas sa reklamo sa nabaton nga reklamo sang duha ka mga business establishment, may nauyatan sila nga video sang aktual nga pag-obra sa mga peke nga permits sang computer shop. Wala ginhingadan ang computer shop. Samtang natala na ipatuman ang entrapment operation sa nga CLO kag kapulisan. Padayon man nga ginapadalman sa City Legal Office ang pagpangusisa agud mapatud ang mga anay job order casuals nga may kahilabtanan sa modus operandi sang pagpameke sa mga gina-issue nga dokumento sa local government unit. Hindi kita mo pa-close na mga kuha ng research warrant kaya para ano itong mga computer na mapalala mo kung ano pag-ibig pag-pick nila. Sa number 3, Provincial Health Office nagapandam sa publiko nga maghalong sa waterborne diseases.
Karon nga may report kapag baha tuga sa mabunok nga ulan, hindi manigar nga may mga water sources nga apektado rason nga nagapahanumdum ang Provincial Health Office sa mga pumuluyo nga maghalong. Sunod sa kay Dr. Girly Pinunggan, mas maayo gid nga pabukalan ang tubig ilimnon kag ang ginagamit nga malikawan para malikawan ang kolera kag iban pagid nga masakit. Nagapandaman sa dengue si Pinunggan. Magluwas sa more diseases, halalungan man ang respiratory diseases kasubong sang sipon kag ubo, labi na sa mga nagatinir sa evacuation center. Sa ilang monitoring sunod sa kay Pinunggan, wala pa man sila sa may nabaton nga nagmasakit nga evacuee. Dala sa malain nga panahon, masami nga hindi malikawan ang kasubong nga mga masakit. Maboil gid sa ilang water subong kay ti ang water source hindi gid nami no. Hindi gid nami subong kay ga-flood talaga. So, may mga sa inyo observation sa evacuation centers, may pang report ng mga masakit. Wala pa sila subong ka report actually. When I checked yesterday, na wala pa report. So they are just waiting for the reports from the different LGUs. So we have sa local man ng araman talaga assist ang aton nga municipal and city health offices. Sa number 2, halit sa pananong dala sang habagat nga ginpabaskog sa Bagyo Egay ang nagdangat sa 43.6 million pesos. Inisandig sa reports ng Office of the Provincial Agriculturist, halit sa palay ang pinakadako, 35.2 million pesos. May kahalitan man sa high-value commercial crop, mais, fisheries kag irrigation. Masobra naman sa 500,000 pesos ang balor sa kahalitan sa kasapatan sa kahapon nga report. Sa July 28, 11 a.m. report sa Provincial Disaster Management Program Division, 108 ka mga barangay sa Negros Occidental ang naapektuhan sang habagat, kag halos 57,000 naman ka mga individual ang apektado. 20 ka pamilya o kun 102 ka persona ang yara sa evacuation centers karon. May duha naman ka mga ginreport na patay sa probinsya bangod sang pagkalumos, isa sa Hinigaran kag isa naman sa Murcia. Ini ang isa sa mga ginhatagan atensyon ni Governor Eugenio Jose Lacson Santo man sa ginapatigayon karon nga DRRMO Summit. Sunod sa gobernador, may nautas pa nga kabuhi nga hindi man direkta nga apektado sang bagyo ang probinsya. Sunod kay Irene Bell Plotenia, mas pabaskugon pagid nila ang ilang information dissemination, labi na sa komunidad. Bangod bisan pa ano nga paghalong sa mga disaster teams, hindi malikawan ang kasubong nga mga insidente bangod sa kaugalingon nga mga desisyon sang pumuluyo. Sa report sa Provincial Social Welfare and Development Office, 1,510 ka mga family food packs ang napadala sa 7 ka mga LGU bilang pag-augment sa ila. Masobra naman ini sa 979,000 pesos ang balor. We also did what we are supposed to do, which was to information dissemination. We also are coordinating with the local DRRMOs, no. Sila man mismo, for sure nagrekorida man na sila sa ilang mga barangay. It's just that sometimes hindi mo bala makontrol man ang mga tao. Like for example, si ang isa ng last nga nakita siya 12 midnight and then sa aga na siya ginpangita. Ang isa is nagbutong siya sa iyang Carabao para masalbar niya ang Carabao niya, pero di amo na gani ang kabuhi, no. So siguro ang pinaka-importante gid no, i-capacitate naman sila. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bacolod City Mayor Aldi Benitez nag-question kung bala nagagana gid man ang drainage system sang DPWH ini matapos ang naglutad nga pagbaha sa Bacolod City sang Martes nga adlaw. Congressman Greg Sataya nagapanindugan nga nagagana ang amo nga mga drainage sang DPWH. May report si Nico Delfin. Amo sining hitsura sang Araneta Street sa Barangay Singkang Airport sang Martes ang aga matapos ang pila ka oras nga pag-ulan. Hindi malabyan sa sulod sang pila ka oras sa mga salakyan bangod sa kadalom sang tubig. Ang iban nagkalapatyan pa sang salakyan. Mga furniture kag mga basura ang nagautaw-utaw sa daw nagtuhaw nga suba sa tunga sang dalan. Kung may maglabay nga salakyan, daw balod sa baybay. Ang ginabasol sang iban among drainage system sang syudad nga wala nagagana.
Sa pagsinapol sang katapos ang task force baha upod kay Mayor Albi Benitez kahapon, ginpamangkot sang alkalde kung naggana ginman ang mga hanahuman nga drainage projects sang ahensya. So let us be prepared. Miskin 40 or 50 inches pa na of rain kung mag-accumulate within 3 hours, madungan man sa high tide, we need to make sure na ang capacity sa drainage natin kasarang sila. Ginapausi sa ama ni Benitez ang illegal structure sa Magsungay River kung sarang i-demolish. Sang nagligad lang nga tuig sa nahuman sang DPWH ang drainage project sa Dalan Araneta halin sa flyover, kag sang nagligad naman nga binulan sa atubang sang Negros Occidental High School. Kag sang Martes, amo na sini ang natabo. Gani nagmando ang alkalde sa DPWH nga mag-submit sang engineering solution sa mga flood-prone areas. Suno kay Congressman Greg Gasataya, ginpaathag sa iya ni District Engineer Abraham Villarreal nga naga-function ang drainage project o galing bangod sang kadamulon sang ulan kag pagbara sa mga inlet mahimo naghinay ang pagtaw sang tubig baha ilabi na sa area sang Barangay Singkang Airport. Labi man nga nakaapekto suno sa iya ang pag-awa sa mga sapa nga nagdungan sa high tide tugas ang pag-ulan nga dala ni Bagyo Egay sang Martes. Nag-subside. Nanay ang drainage mo is working. No? Kung wala siya go-work, hindi ka na manaog ang tubig. No? Hinay ang panaog. No? Because ang iyang inlet natabunan isang basura. So ito nga patigayon isang declogging ang DPWH. So it's an ongoing man na ginatimo sa DP. Ginasugura naman karon sang DPWH ang diversion channel sa Burgos Avenue nga ginapaabot makahatag solusyon sa problema sa baha sa downtown kag reclamation area. Nagpatuman na sang declogging operation ng DPWH matapos ang natabo nga pagbaha sa Dalan Araneta sakop sang Barangay Singkang Airport. Initanan kabahin sa mga proyekto sa idalom sang Drainage Master Plan. Part of it, no, it's a process na himuon pang kabilugan. Ang pag-continuous declogging, ang disiplina sa pag-avoid ng basura, ang engineering measure siya can only do so much. No? Sa pagsakas ng tubig sa Lupit Bridge sa Singkang, nakita man ang madamo nga mga basura nga nagkalaanod sa baha nga nagtumpok sa idalom sang Taytay. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo namon sa inyo nga pang-good vibes para sa inyong weekend. Mga 30 to 45 minutes lang ang drive halin sa Bacolod City, malapot na ang ininga cafe resort. May mga for the day nga cottages, may pang overnight man kag may A-frame cottages nga pwede man matulugan. May restaurant kag may hara sa cafe. Kag may swimming pool nga may Mount Canlaon nga view. Aton inilagawan buwas sa tripping ni Ruming at 10 a.m. Linibo man ang nahalitan sa pagbaha epekto sa Bagyo nga Egay sa Bacolod, pero linibo man ang nagbulig agud mapahagan-hagan ang kabudlayan sa mga nahalitan. Kabay na diri ang mga men in uniform kag isa ka call center agent nga may pa-birthday pa sa mga kabataan sa evacuation center. Aton balikan ang istorya sa ilang pagkabaganihan sa sini naman nga episode sa Baganihan sa Sunday. Magkabay pa magnami na ang weather sa weekend. Yung mga tao doon ay maglagaw. Pila ka weekend kag sige ulan. Gani no, pero nga ito nga forecast, di ba? Magbasa pag ulang. Kasi sa gabi pa siya ulan, hindi lang sa ganay. Kapasyon pa kami. Doon nahidlaman ta kay Mr. Sun. Gani, kag Barb tungod sang ining bagyo, may mga nagwa naman liwat nga baganihan, basta may mga calamity nga gagwa ang storya sa pagkabaganihan. Siyempre, Ming, no? Ang inang mga effort, Ming, aton nga labing ginadayaw. Pag natural sa aton, may mga amugi na perme.
Kaagawin itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Have a safe weekend.